Yari na kita karon sa suba sang Marihaw, kundiin nag-angot na ang suba sang Magnanod kag suba sang Marihaw. Padulong sa Daan Banwa, padulong sa Gibwangan sang suba sang Marihaw dito sa may baba sang Marihaw sa may pasil sa Barangay 6A. Kung sa diin, diri ginapatihan nga nagtuhaw ang Berhen sang Nuestra Señora de las Victorias, upod niya si San Casimiro sa ira pagsalbar sa mga pumuluyo sang Victorias kag sa kay Kapitana Tutang nga asawa ni Kapitan Gregorio Conlo kag sa ira sulugoon nga amo si Mikay. Adto nga folklore o istorya o legend sang Victorias amo ang nagapabakod sang pagpati sang mga pumuluyo sang Victorias nga ining syudad sang Victorias isa ka madinalagon kag may dala nga kadalagan para sa iya mga katawhanan. Rason kung naa sadtong May 23, 1876 ang korona sang Espanya nagpapanaog sang isa ka royal decree nga nagaliwat sang ngalan sang sang Barrio Marihaw sa isa ka pueblo nga gintawag Nuestra Señora de las Victorias. Apang sa kadugayon sang panahon ina nangin malipot na kagintawag na lamang nga Banwa sang Victorias nga karon syudad na sang Victorias sa pagpamuno ni Mayor Javi Benitez nga aton mayor kag ni Vice Mayor Jun B. Bantog. Sa liwat, amo ina ang istorya sinis ang Marihaw nga suba. Ini ang paryente sang masa si Konsehal Dino Acuña.